Sa Good Vibes, ang ginahulat nga Christmas Village sa mga taga-Bacolod, kag bisan pa sa mga nagabisita ang ginbuksan na sang pamilya C. Aton bisitahan ang agaw atensyon ng mga Christmas decor sa 18th Street sa Sininga Report. Makalilingaw ang dua kag mga character sa Christmas Village sang pamilya C sa ila Sininga Puluyan nga opisyal na nila ginbuksan sa publiko. Nagapati ang pamilya C nga ini ang ila nga pamaagi nga mapaambit man sa publiko ang bugay nga ila nabaton kag karon nga may pandemya, paglaom ang ginadala nga mensahe sininga Paskwa. Makagalani at para sa kabataan ng Ferris wheel, kag ginakagkunyaga naman sang tanan ang eksperyensya nga daw kasubong nagasnow. Ang Christmas carols ng choir sa Yoyoland ang nagdugang sa kasadya. I think it will serve as a symbol of hope that amidst the pandemic, makahatag kami gyapon hope nga maging malipay ang aton nga Paskwa. Not only Christmas, but muna pala sa bisan in our own little way, we can give back to the people of Bacolod and Negros. 2007 paginsugdan sa pamilya ni Jerry C. ang ini nga tradisyon. Dinapit nga bisita si Mayor Ping Linardia nga liwat nagpahanumdum nga hindi magkalipat sa health protocol, ilabi na sa tunga sang selebrasyon sa karon. Kasi malipat kita lang na may COVID pa. Yes, this might give us a false sense of security. Mahambala ko sa inyo na para to celebrate Christmas, the best gift that you can give to your loved ones is to follow health protocols. Alas 6 ang gabi, nagasugod bukas ang Christmas Village. Ginapasiguro naman sa mga nagabantay nga ang mga nagabisita nagasunod sa ginamando ng minimum health protocol.